Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:03. Aksyon Hotline. Maing aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental. Sa malabutan sa aton sini nga pagpangalagad, welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Subo nga adlaw Martes kita, Nobyembre 10, 2020. Aksyon Hotline. Anyway, monitor na kamo diri makaksyon sa Aksyon Radio Bacolod 684. Kag sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon. Ini si Aksyon Brian Morden talos nga magpangalagad sa inyo Tub las 9:15 sining nga aga. Aksyon Hotline. Bukas na nga aton sining nga Facebook page para sa inyo sining nga paglantaw kapag basa sa mga balita. I-type lang aksyonradiobacolod.com.ph. Sa mga viewers naton, pwede gid ka bisita dira sa comment section. And of course, sa mga texters naton ngayara karon sa tagsa-tagsa ka mga puluyan. Tagsa-tagsa ka mga lugar nga masako apang nagatutok ang dulunggan sa tagsa-tagsa ka mga radio sets. Mag-text lang sa 0938-225-5017. Antes pa naman ang tanan, ginapahibalot na kamo, no? Nga karon may ara kita sang SAP. Ining SAP mga kaaksyon sa Aksyon Radio Bacolod, manawag kami dira sa mga numero nga ari na sa amon diri, gabuton ko ni karon. Isa naman ka winner ang mangin mapalaron this morning nga makabaton sang 500 pesos nga tumatagingting mga kaaksyon. Pakibukas ang inyo sa nga mga cellphones dira, paki-charge sa naka-discharge o kon paki-charge sa mga lowbat nga mga cellphones. Kay basi isa kamo sa madamo lang nga nagaangan-angan sang 500 pesos. Aba na karon ang inyo sining bulabantayan man, may man nga gapamati balita pero mas mayo pagid nga maka 500 kita sining aga pasang Martes. Sige, and of course aton sa matag palamati pahanumdum lang. Ang Negros Occidental nagapabilin sa gihapon sa Modified General Community Quarantine, MGCQ. Ang Bacolod ara sa General Community Quarantine. Medyo mataas-taas ang classification sang Bacolod ikumpara sa Negros Occidental. Pero bisan diin sa duha, ang health protocol amo gihapon ang dapat mangibabaw against COVID-19 mga kaaksyon. Las 8:05 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Radio. Ano ba lang mga balita nga dapat naton hulo hambalan sini nga aga sa aton nga pagpangalagad? Sa balita nasyonal mga kaaksyon, nagalaom iya si Senadora Laila de Lima nga matalupangdan ang duha ka hirit ni siya nga maka-post sang bail makaaksyon kag makagwa gikan sa prisuan. May pila ka mga testimonya diri ang mga tawo nga hatag man sa mga mensahe before kung nga ang napriso si de Lima karon nagbinaliktad ang iban. So nagalaom ini siya nga makapiyansa man lang kag makagwa dira sa iya sining nga pagkapriso mga kaaksyon. And para sa akon gani iya dapat si de Lima pagwaon tani. Way pagid man sang kompleto gid kag konkreto nga ebidensya, no? On my own opinion,
pagwaon tani si Dilima, ginbuto ini sang pumuloyo sang Pilipinas para magserbi nga senador. Senadora naton ti subong niya gabaton na siya sang honorario, sweldo, ano pagtawag sina, pero way siya nagatrabaho kay ti ara siya sa prisuan. It's unfair mga kaaksyon sa aton nga mga iban nga mga senador mada nga nagahimo sang mga lahi. Kag nagatrabaho, ti bisan ara siya sa prisuan, nagaulo intra man siya, pero lain gid nga ara siya sa atubang sang iban pagid nga mga senadores. Agod makapalayag man siya sa iya sini nga bahin mga kaaksyon. Di kanugon sa aton sini nga butar sa iya kung sino man nagbuto sa iya. Ako di man ko manugid kiti buto sikreto man tong buto ko mo. Di may mandate ni siya kuntani to serve ang iya nga serbisyo sa pumuloyo. Tiyan ang pagserbisyo ya kay serbisyo to sa iya sa sulod sang prisuhan. Bangod sa mga allegations against her mga kaaksyon, sining illegal nga droga, aligasyon nga nagbaton sang campaign money sa isa ka drug lord last 2016, ngayon siya ang nagpungko mga kaaksyon o nagpapili sang pagkasinadura. Ilan tawon tani, no? Kon 2016 or 2018? 2018, no? So lang tawon tani kung anong madangtan ni senadora kay kampante man siya nga daw makagwa gid siya mga kaaksyon. Ang iban nga balita sa national sa aton sini nga pagpangalagad, ang petrolyo naton subong may dagdag bawas. Ang gasolina may ara sang bawas nga 20 sentimos kada litro, pero ang diesel naman niya may bawas nga 20 sentimos kada litro o kung may dugang. Ang diesel mga kaaksyon. Ang mga balita tuya sa US mga kaaksyon, padayon gihapon si Trump nga panindugan nga gindayaan ini siya. Kadamo to gali sang against man kay Biden mga kaaksyon mo. That's why si Trump kampante nga gindayaan siya. Kabalo ka si Biden amo niho, kuan ni siya inang pro same-sex marriage ni siya kag abortion. Even though nga si Biden mga kaaksyon isa ka Katoliko, pero way man gamater sa relihiyon. Nagadepende man sa panindugan sang tawo. So isa ina sa rason kun nga kadamo sa mga Republican ang nagapamirip-higid kay Biden kay hindi sila kontento if in case gid man sining mga same-sex marriage kag gining abortion. Damo man gid sa nagapamirip siya, pero tenho mo na ya ang majority ara sa iya nagdaog siya mo. Basi magliwat pa naman ang huna-huna ni Biden mga kaaksyon. Kabalo ka ining ulo abortion nga ini kag same-sex marriage ti mong ning isa kadako nga mga problema karon sa bugos nga kalibutan sang mga tawo nga inablang nagasunod kag naga-obey kitaya sa biblical. Way gid man bisan way pa gani ga-obey sa biblical dira patyon mo yang bata sulod sang tiyanda nga way man kalabot-labot kon isipon tagit. Oo, same-sex marriage naman niya. Ti lalaki sa lalaki, babae sa babae. Ti halos tanan ga kontra gid man sinana. Ti damo sa nakolbaan kaysa nang baltana ang US, ang pinaka-powerful nga pungsod sa bugos nga kalibutan, may command ini siya mo, no? May command ini siya. Tilang tawon ta bikon ano gid ang next move sini. January 20, 2020, amo na akon 21. Amo ang pagpungko ni Biden bilang ika-46 nga presidente sang pungsod Amerika. Lantawon taman kung anong iya sining stand kag ideya sa COVID-19 nga ti subong ang Amerika makaksyon malala ang sitwasyon kon COVID-19 ang pagahambalan. Sa iban nga balita sa national ite kwan aryo kabalo ka kun diri sa aton ang pagka-relax naton subong sining COVID-19 daw na batyagan na naton. Kumbaga may ara na kita sang laxity. Inabla daw ka pawala na lang. Relaxation sang tao. Na? Kita naton ang sitwasyon. Although nga may ara sa mga ginatawag nga mga restrictions pagidman nga makita naton, pero pila na lang gid ka porsyento ang ginatumod naton diri mga kaaksyon sa gihapon ining COVID-19, no? Kay kadamo subong sang reklamo
nga nagadangat sa aton sining palibot sa mga tawo iya nga concern, sa mga tawo nga concern sining nasambit iya nga pagdamo sang lagaway diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Matapos nga ginhalugan ang classification sining GCQ, MGCQ, MECQ, ECQ, na? Si Health Secretary Makaksyon Francisco Duque III nagpalayag nga sa sining nga matinion ginakulbaan siya sa posible iyang second wave nga ginatawag sining COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas bangod sa pagpinagusto na sang pumuluyo. Hambal diri ni Duque siya ginapananaw niya kung hindi tani ma-stop ang sala nga giho karon sang pumuluyo diri sa pungsod Pilipinas, basi magpariho kita pila ka adlaw sa pungsod Amerika kag iban pa palayo lang. Mismo ang health secretary na nanggapalayaga kay ti nakit-an niyang sitwasyon nga ang mga utod naton pagkabalo nila nga ginhalog-halogan ba nagpinagusto man sila. Paligo diri, paligo didto, party diri, party didto. Plus mga kaaksyon ang linagaw sa mga mall subong nga dapat may mga restrictions ini. Ti diri gani sa aton sa Bacolod mga kaaksyon. May mga malls na kita diri nga may mga kabataan na galinagaw. Nga kon isipon mo gid bawal gid ini sa idalom sang Interagency Task Force o kon IATF. Sa mall mismo management, we don't know kung may ara ni sang mando ang ilang mga gwardya nga dapat hindi pagpasudlon ang mga kabataan pero gasulod mangyapon kugo sa mga ginikanan. Why kita kabalo kung may ideya ni sila sa trabaho nila o kung gabasa man ni sila sa pagsulundan sang IATF kung nga ang nagalagaw gyapon ang mga kabataan. Diri sa Bacolod, sa mga barangays, makita naton gali nagsaray mga kabataan, wala gali mga face mask. Wala man ginasaway sa mga ginikanan. In short, mga kaaksyon, mga barangay officials, ginikanan, kag ang mga pumuloyo mismo, nagapinagusto na lang. Te ang hambal ni Duque niyo, nga base hitabo or mahitabo ining second wave, kadelikado sining kay COVID-19. Why tadiya nagapamahog ang aton lang diri nga i-remind naton ang mga utod naton nga dapat huna-hunaon naton nga wala pataya katapos sa pagpakig-away sining halimaw nga si COVID-19. Hindi naton ini makitaan, no? Konseraysin o ini. Isa pagid ka problema karon diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kadamo na sa mga nagasalalakay sa mga dipasahero nga salakyan nga wala nagagamit sang face shield mga kaaksyon. Nga ining face shield nga ini mandatory man ini sang Interagency Task Force. Kag may mga ordinansa nga ginadihon ang aton sini nga mga public official sa lokal. Pero diri sa aton, daw grabe ka stricto ni sang nagliligad to nga mga binulan. Galalain ang mga driver naton diri kay hindi pwede makasakay ang mga pasahero nga wala sang face shield mga kaaksyon ato wala pa sang ordinansa. Ato mga mando pagid lamang gikan sa DILG kag subong man mando mga kaaksyon gikan sa IATF. Dire karon sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon, bisan diin ka magkadto subong, may makit-an kagid iya nga wala nagausar sang face mask mga kaaksyon. Diin na to ang nagapanakop nga mga enforcement team naton, mga otoridad naton sa mga driver nga nagapasugot nga magsakay ang ila pasahero nga wala sang face mask. Kag wala sang face shield. Ang problema pagid diri ka may ara sa mga salakyan subong nga daw wala naman gani tuman ka strikto ang pagbutang sang ila sini mga barrier
o kon mga division sa sulod sang salakyan. Action Hotline. May ara man tuod pero dugin agyan sang bagyong Rolly. Kaya nagkalagusbat na, no? Nagkalagusbat na. Ti wala man lang gin rehab, way man lang gin trabaho liwat, way man lang gin pa gwapo liwat. Action Hotline. Magluwas sa face mask mga kaksyon, ti may mga party-party na dis Bacolod. Ato ba lang natabo sa Art District? O, nga mga pamatanon. Nga ang mga pamatanon may ara sang opening, may launching to kuno sa isa ka programa. Ti amo na mga kaksyon nga nagalalain subong ang nasambit iya nga mga public officials naton diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. May na-interview na kita like Vice Mayor Elced Familiaran, gakatol ng iya sini nga ulo sang huna-huna, kung nga adiin ang huna-huna sini mapamatanon ka maginikanan nga nagatipon-tipon ini sila despite of all nga mga mensahe pag-prohibit mga kaksyon. Action Hotline. Ara sila ya sa ilimnan, wala sang face mask, wala sang face shield. Pagkatapos, nag-violate pa sila sa mga oras nga hindi dapat mag-standby. Kag bawal mag-inom. Action Hotline. Galibog ulo naton. Anyways, ang mga public officials naton puwerte na nga trabaho, tanan na lang ginhimo. Pero ang problema subong ara sa pumuluyo, mga ka-action. Action Hotline. Tidri sa Bacolod sa nambal na naton, miyara sang city ordinance nga gindihon. Ang author diri wala sang iban, si attorney or si councilor attorney Archie Baribar. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya si attorney Archie Baribar, councilor. Sir, good morning. Aga sa aton nga mga kabiyanan dira sa istasyon kag sa tanan nimo nga tagpalamati. Salamat gid councilor sa imo sining nga time. Nagpanawag gid kami sa imo kay daw natulopangda naton sa paglibot-libot naton ang face shield nga isa ini sa ginabando sa gobyerno nga dapat ipatuman tagid kun ara ka sa public places. And diri sa Bacolod do kadamo councilor nga way na ginagagamit sini. So bilang isa ka author sining face shield ordinance diri sa Bacolod, councilor, ano na ang status sini kaganong sitwasyon sining implementation, councilor? Yes, salamat gid Action Bright sa kay gayunan nga maka-speaker kita liwat sa aton nga mga kabiyanan, no. Ang siyang nagligad nga simana nagapasar na sang sanggunian ang sabay sang face shield, no. Ang face shield is required kung ara ikaw sa number 1, public or private nga market, malls, kagiban pa. Number 2, sa mga transportation, public utilities, bus, jeepney, kagiban pa. Kag sa aton enclosed workplaces. Kung other than these three, ang gina-require lang naton is face mask, no? Face mask and social distancing. Gina-remind mo natin ang bahin sang washing or hygiene, no? Yes, sir. So, ining natabo sang ulihi nga ini sa bahin sang District. art district, Aha. ang pinakasagid nila nga violation is non-use of face mask kag non-observance of social distancing. So, this is very sad because mag-ulang kita nakabatyag sang perting nga hanot sa aton sang COVID sang nagligad nga August, September, October, part sang October. Yes, first And week. then comes nga may-ari naman sang daw blatant disregard. Aha. So, this calls number 1 for strict implementation. Ayun, tagid ang aton nga mga law enforcement nga magpatuman sini. Kag number 2, siguro pag-review naman liwat sang mga activities nga kinahanglanon sang ginatawag naton nga permit. No? Yes. Ang activities sang art district, isa ito activity nga kinahanglanon tani sang permit sa syudad. Wagid to? So kung wala sang permit, amo nang una gid niyang violation. Ikaduha ang sa aton health protocols, no? So ipa-observe din naton ni siguro sang eksakto para nga ang aton nga effort sang nagligad nga 7 na ka bulan masulod na sa 8
hindi magkadto sa baliwala. Nan, correct gyud na. Kalawig na daan sa aton nga panikasog tapos babalik naman ta sa puno. Anyways, kin pasar ti councilor after sa to ano ganing next publication and then implementation. Amo na councilor ano? Kung hindi ako magsala na publication na ini, Aha. no? Supposed to be effective na. Effective na. Aha, implementation na. So sino ganing may mga poder diri councilor nga mag-imponer sini? Aha. Number 1 ang aton nga PNP. Aha. Number 2 ang aton nga may task force kita sa disiplina. Number 3 ang aton nga mga barangay officials. Yes. Kaga number 4 guro kita nga natungdan i-imponer sa Yes, we will not discount the participation of our ordinary citizens. Actually, part na sa aton civic activity. Aha. Kay kung sa mga inistoryano ay pagani, kung criminal law, may ara sa ginatawag na citizen's arrest. No? Pero ato na lang, hindi lang kita magambal sa citizen's arrest. Ang civic duty na lang to remind everyone na we are in a very abnormal situation. Yes, correct. Let us not try to imagine nga we have returned to the normal situation, which to my mind, layo pa ini katama, no? Layo pa ini. Kaya man lang ato nga problema, hindi lang ganit sa Bacolod, global ini. Yes. No? So I hope na ang ato nga mga young people natin, siguro na sa ila enthusiasmo kung sa ila nga energy nga sulubra, nag-interest nagsulod siya ng inyong activity. No amount of explanation can mitigate. No amount of apology can mitigate. Matabo abi karon maski sa contract racing ka lang na maburon ining aton nga lakat kay wala ina sila sang mga wala sang registration, wala sang backtrack, wala sang tanan. So can we get somebody to be responsible here? Will the organizer raise their hands and say I will admit responsibility for any consequence, health consequence that will come out because of this activity? I think they will not. No? Yes. So this is a highly irresponsible activity. Correct gida, councilor. Councilor, kumadakpan sini gani or first offense, second offense, pilang anong penalize sini, penalty sini, councilor? Kung kita nagahambal sang first, second, kuridas na lang 200. 200 Kung pesos. taga 300. No? But I think sa amo sini nga inistoryan ay siguro ba it's high time for us to review again. Kaya doon nagamayan mo lang sila sa 200. Nagamayan kag na lipat-lipatan nila councilor, amo nang lain. Sila basi pwede mo mamindahanda kag dako-dakuan. Siguro we can maintain this. Pero ang mga organizers ng isang activity will have a different level of responsibility. No? Siguro we'll look into that. No? Sa mga market, subong frankly, councilor, kadamo gid sa wala sang face shield, no? Kag sa mga jeepneys naton. Bago lang ko naghalin dito sa merkado, damo kita sa nakita nga wala na yan naka-face shield. In fact, ang isa nga yung kantuan ako dito nga kapihan, nakahambal nga dito sa sulod, maski face mask yan, why sila? Kasubo. So, you know, ang guwa sini karon mabalik na magkita sini sa back to zero na magkita sini. Kakapoy na. And I hope kay man tani tagaan man sang bilis ang aton nga mga constituents. Ang kabudlay sang tanan. Ang kabudlay sang ilang public official, ang kabudlay sang ilang mga barangay officials, ang kabudlay sang ilang neighbor. Correct na. Man matapikan na dahil sa COVID. Kaya nagapamati ako sa isa ka istasyon. Ang remdesivir lang is 11,000 ang isa ka bayal. Di napulo ka bayal sang kinanglan mo na para ka-recover ka kung tuturon mo git. Magnapulo ka that is 11,000, what that is 110,000. Sino makasarang sila? Correct na. May PhilHealth guro. Pero ang PhilHealth limited man. Limited man ang PhilHealth. Hindi man napagambalon sa PhilHealth nga ubuson nila tanan. Nga amo na tanan. May ara ka pa sang doctors mo, may ara ka pa sang imo nga hospital, may ara ka pa sang imo mga bulong. So this is a millionaire's hospitalization kung maigo ka sang COVID. It's between
with your life and your Aha. millions. Aha. Kung wala ka millions, you value your life. And Aha. the only way you can value your life is to observe basic, Health protocol. elementary Yes. health protocols. Amo Aha. na nila ng kapital, kapitalan tayo ng 5 ka pisos na face shield, Yes. 5 ka pisos na face mask, kag 5 ka pisos na habon para pang ugas-ugas. Ugas-ugas. Oh, impas ng istorya dira. Anyways, Councilor, mahulat kita sini labi na gid sa mga team nga nag-implementar sini kabay pamangin strict man sila kay may basis naman sila, may city ordinance naman, way nagro rason nga pa-relax ang aton akuan man mga disciplinary or aton nga mga mag-implementing people naton regarding sini sa face shield nga ini, Councilor. Yes, we will make the necessary reminders Aha. para sa mga kabyanan. But the recent reminder is to our general populace Aha. na kung mo, i-observe din natin. Kaya Yes. it's not only for our own sake, for Aha. health, for the sake of our family, our families, but it's also for the community. Kaya Aha. mga kamudlay na karoon ko magkinulukay, kamuda masakit sa barangay, sa purok, sa aton nga mga tali, ng koridor nga. Aha. Kaya ikaw yan, nakikitan nga may pasipalat, pawaay ka lang kung tapikan ka na sa COVID, ikaw nagdata sa problema sa inyo Aha. nga purok. Kung responsable ka ganin, di na kinanglan nga sa wayon ka. Ikaw na lang sa galingon mo kung gusto mo ganyan. Hindi. Oh. Yes, kay ninaproteksyonan mo una, lawas mo. Nan, pamilya. Oo. Sige. With that, Councilor, salamat gid sa time. At least napukaw na sila liwat. Ngay pawala na lang sina sa sininga aga. Councilor, good morning. Mabuhay ka, Councilor. Yes, salamat Gid. More power din mga programa after that. Yes, sir. Yes, sir. Action Hotline. City Councilor Attorney Archie Baribar, mga kaksyon. Tiyan mo na, nagamayan sila guro tod sang 200 nga pagkadakop kung bakulodnon ka, kag 300 kung outsider ikaw. O probulubog at naman na mo, no? Pila gid bi ang face shield subonghaw? Diri lang ka mo bakal sa gwa kay tag 25 pesos lang. Hindi ka mo magbakal to sa may 888 kay tag 60. Action Hotline. Ako ya ginaprangka ko na anong rason nila, old stock ko no nila mo ay panabakal tinong rason pagka mahal man nga 60 pesos may stinta pa. Diri ka mo skilid-kilido kay plariho lang isla. Action Hotline. Amo man nagyapon mga kaksyon. No ang hambal ni Councilor Baribar, ikumpara mo ang 25 pesos nga face shield, 70 pesos nga mas may araganisang kwan subong nang pwede malabhana, di ba? Pilala naman 20 pesos. Butante bigas to kada 50 pesos ibaylo mo sa 100,000 to nga kung ma-hospital ka kung di malason ka, basi madido ka pa. Action Hotline. Simple as that ang ginapangayo sa aton sini gobyerno. Kabay pa this morning nakapukaw iniliwat sa inyo sa nagasakay sa jeep, sa nga nagakadto sa mga public places kaya hindi ka man malikawan naton nga dito makadto like merkado sa mga malls naton dinhi. Simple lang ginapangayo sa gobyerno ta. Action Hotline. Kag sa mga naga-party-party dahil untatin nyo na anay, maluoy ka mo. No? Maluoy ka mo sa mga party-party nyo na Art District. Action Hotline. Hindi na pagsundan sang ibanda ha. Kay wagig ka mo ya sang palagyo, may video, may ara sang litrato. Sino ayhan sa ila action durel ang nag-try idjor dito ka nag-video? Action Hotline. Ginapangitan ni subong sa organizer kung sinong tunta, kung tonto nga nag-video sa to. Kaya ginpalapta sa social media. Kundi na pornada. Action Hotline. Las 8:30 sa aton sini nga pagpangalagad. Pagbalik naton dugay-dugay, abi COVID-19 plus disaster. Amo ning dako nga problema naton subong bagyo, baha, ang aton sini nga landslide sa kalibutan subong global warming. Mga kaaksyon nga pabatsyag dagiti sa aton. Action Hotline. Sa nagligad nga adlaw, may ara sang protesta diri ang mga utod naton nga concern sa kagubatan ining green alert bla. So check na to rabi kung ano ning resulta sini ano ang sabat diri sang aton sini nga provincial government sa kakatabo kuno kalbuhanay di sa Negros Occidental. Action Hotline. May ara pa sang ginatawag naton mga structures action Henry nga wala sa mga permits. Kadelikado, no? Action Hotline. Why mga permiso halin sa mga lokalidad, probinsyal o kung ano mga sitwasyon, tinahulton ta nga mag-anaw kita dire. Action Hotline. Pero check natin yung karong pagbalik natin kag preparar sa may mga cellphones nga may mga numbers diri sa amon. Pasensyahon nyo gid ko kung sino lang magabutan ko di amo lang na hakay, hindi lang ni pulo kabilog kalabuton ko di. Pila ayhan kagatos ni, no? Raffle sa ganimo, so meaning
Pachamba-chamba lang. Sa aton pagbalik karon dugay-dugay. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Maing aga sa mga utod naton si Alex Montesa aga pa. Sir, good morning. Pagtulog kag pagbugtaw kita ay kami Sir Alex ba. Ma Earl Araman. Ako Maldita, good morning. Alex Fuentes. Alex Montesa sa pagpadayon sa kahawaan buhok mo Sir Bry ginamonitor ko ba. Pangita ako ni Sir Alex mang paskwak gid sa akon sir mo. Lantawala dabla. Elizabeth Malaka Gamala, good morning ma'am. Stay safe madra sa inyo. Godspeed man. Ako Maldita, smile naman Action Bry, start of the day. Of course, no? Joe Espinosa, good morning Action Bry, ga-monitor na sa program mo. God bless lang Olive Prado Gargaritano, good morning Action Bry, watching live here. Butuan, La Carlota City, God bless and stay safe. Jo Marie Pormentira, good morning Action Brian. Monitor gid si Jenny Perez sa Binalbagan. Alex Montesa, again, si Senador de Lima, victim of political persecution by the current administration, Sir Bry. I don't know. Jocelyn Liboon Dispuho, same-sex marriage and child, si Sir Montesa. Child marriage nag-violate sang aton nga spiritual standard. All practices and Sodoma and Gomorrah. Padayon sa gihapon gina-adapt. Galinagaw gani mga bata below 15. Damo gid. Heaven, good morning. Si Sir Novi Valencia or si Ma'am Novi Valencia Subaldo Araman, Jose Alan Braza, Franco Villanueva Osorio, Agilang Kasaw, Action Bry, gani man, why na to mga dulo disiplina to. Edwin Buena Consiho, amo gid Action Bry diri sa Andumanan, always hampang mga kabataan taga hapon. Wag ginikana nila sa diin man. Jean Oy Cicer sa Singapore, Nabi Yuko Gaj, budlay mo ngalan ba? Good morning, happy viewing Akas family sa Barangay Sumag. Piper Pursley ang ginapost sa FB sa NGC, way man gani face shield, way man gani sila gasunod sang protocol nan. Franco Villanueva Osorio, good morning Action Brian, ang mga badyaw ari naman sila liwat. Abi ko nagpuli na sila. Teresa Pereira, salamat gid. Veronica Santillan Manukan. Domingo Guanda, ang makasarang lang sina nga bulong Action Bry mga politiko. George Gargasiran, ang wala ga wear sang face mask and face shield, wala nagapati nga may COVID. Action Bry. Tigal gani man, tapos manalahig pa sa sang iban. Si Rakilina Lumawa, good morning Sir Brian, more than Action Radio. God bless, keep safe everyone watching from Hong Kong. Abraham Ortega, nagamonitor man. Ang multa sa first offense dapat kuno 50,000, second offense 100,000. Gaubo-ubo ang tao, gaungad-ungad. Franco Villanueva sa SKJ gani 15 lang ang face shield, buy ko 5 pieces gid. Ay gali ka. 888 ya si Sinta. Piper Pursley, Action Brian, ara sa Libertad Market, halos tanan nga managbaligya o ay face mask. Kag face shield, ti nga away man ginasaway ang mga kabataan ara sa dalan, ginampang, hindi bala, ang mga minor, hindi pwede kagwa. Hindi gid Si Nong Jomari Radok ay ga-monitor subong. Good morning, watching live here sa La Castellana. God bless and stay safe. Huwag pagita ka kita Nong, no? Sir Alex, Sir Bry, may ari ko di face shield kag face mask, donate ko lang sa ila kon budlayan gid sila maggamit sini. Hindi sila magbakal. Dinag-an ko ni sa trivia ni Sir Mark Salanga sa Istorya Espesyal. Panghatag ta na sir Din ko na pwede makuha Sir Man. Panagtag ta na daw sir. Ramona Azero, naga-monitor man sa Barangay 35. Lilia Taton, salamat gid sa pag-monitor. Okay. Advice mo lang, Sir Adok, advice mo lang ko if available ka mga pay sa wala lang pang video. Yes, sir. Por api-kapi lang na, may gid problema. Sir, galing kay inoming ila abi, no?
Lilia Taton again sa Gardenville, nagapamatigid. Stay safe dira. Ken Barido, good morning, Action Brian. Tamyo ko lang family Giolige and Barido watching live from Hong Kong. Good morning kay Nanay Linda ha, ang kagnong Junior Radok si Jingjing man dira sa Libertad Extension na. Mga pamilya ni nung Don Radok. Jesse Halandoon, morning Action Brian, mga ginikanan nga lantaw lang sa bata nga gadagyang gani. Pandi ko kainsyende kung nga daw hindi nila masaway ila kabataan. Gani no, ga tingala gitabla nga hindi masaway ang kabataan, no? Bata malang na ara pa na poder sa ginikanan pero galibog ulo nato na. Alas 8:37 pagbalik naton may mga isyu pakitahadra lang kamo standby lang kamo da. Relax lang kamo for a while kay relax ko man akon nga puwak for a while. Sige. Good morning. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon ang pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsay anong kaintangan Responsable at ang balita Pagdayo na Na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw nga inatubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalad, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kahinan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag time, las 8:47. Sige, manamyaw kita makadali gid lang tapos manawag kita no sa aton sining winner sining aga. May aga lang halin sa ka 8790 Action Bry may aga mangkot lang ko sa bag-o nga patakaran sang LTO. Magkuha sang student permit license, nag-inquire ko sa Driving Institute na accredited sang LTO 2K ang balayran sa student permit para sa schooling kag seminar kag entiende ko amo lang na bayran gali kay kon magkuha pagid professional driver license ma-enroll pagid ka liwat kay seminar para sa professional driving license. 6K tanan balayran Action Bry. Gin total ko dala sa balayran sa LTO budget 10K. Grabe no. Amo na nasubok. Grabe no. Magkuha ka student permit sang nagligad do 300 pesos lang. Di ba no? Damo sila tisubong may mga driving license na dapat balon ka certificate da. Grabe ano. Sige, thank you gid sa information na ipakwanta ni iplastar ta ni liwat. Ha, thank you gid sir. Oo, do ka mahal na gid ni basi pila ka daw ay na gid ni basi pamaagi man siguro para hindi magpinagusto kuha ang kuan bala driver's license bala kay kamahal na. Halin sa kay 4898. Good morning Action Brian, wala na kami katilaw di sang inyo sap. Ang Bacolod lang ang man ang inyo ginhatagan. Kamiya nga inyo man tagpalamati diri sa mga banwa. Wala nyo man gin paintra, awat pamantani na 500. Hulat-hulat lang da ma'am kay ginaplastar pa sa ni Matinion. Di lang ko mangako ha. Pasensya gid pero gina-check pa na subong nga mga tinion. Ginaplastar pa kay hindi man basta-basta man mo ha. Kabay pa maintindihan mo situation naman. Good morning sa tanan. Halin sa kay 412. Good morning sa tanan nga staff sa Action Radio. Salamat sa papremyo sa SAP. Ka-Action Radio, isa man ko nakabaton sang 500 pesos. Madamo nga salamat. Greet ko lang, Francisco kag Ma'am Josephine Sigondino sang Cityville, Fortune Town. No? Salamat, gid. Sige. Si Roxy naga-monitor man subong, mapatawag man siya sa akon. Raffle, may raffle. Action Hotline! So, 875, good day, Action Bride. Diri sa Sunshine Valley sa Santa Fe, kada Sunday, tag 30 ka persona gatililipon kag damo sa lakyan din nagasinulod kay gatiro-tiro kagahod kag disturbo sa mga tulog sang kabataan kag mga senior. Abi ko bawal tililipon pero ari okay lang. Salamat gid Sunday no. I-check ta ni Abi kung dinapit dira kay para mapalabot tani sa actually may dako nga poder dire mga barangay kapitanis gid mo kay ila ni concern area. But kumusta mga kapitan ta daw ay naglaga gios-gios pa. Ila ginay concern mo kay karon isagi tala ni kahatag sa mga mga disiplina ano tawag ni task force disiplina. Ti ang Bacolod balay pagkadako sa Bacolod. Plus pagid bing task force disiplina bot kun gagihuman. Dapat ang barangay mismo gwa mga kagawad da abi walking mga kamuda ka magplopanilag sa pablibot, di man naguro malain nga mang chismis kamuda. Kadamo reklamo direct diri sa Action Radio ho nga concern sini mga barangay officials naton. Dali gilang magabot kita na action hands basi maintruhan mo ko dira. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline! Okay, sige nagahulat-hulat kita, no? Nagahulat-hulat kita
paringan taanay. Ara nagaring na sinuayhan ini, no? Hello? Way pa. Joke lang. Joke lang. Oy, baka nugon ba? Oh, basi naka-silensyo ni blang cellphone niya. Uy, duway ka sa pakaw? Hindi ni kabit. 500 ni. Oy, sus kanugon. Again. Second time around, abi. Basi pa lang. Basi naga-monitor ka mo da. Palihog lang. Last action hands, Kaya magabot na di sa. Oo, sige. Nagabot na liwat kung wagin man. Uy! Basi cellphone nyo da. Katulog pa, pukaw. Pukawan da nibla. Buka nugon ba? 500 pesos. Kung kaisay na blang kwarta na, bato pa. Waygid. Buka nugon. Di ni siya subong guruman. Waygid. Sige, islanta na lang. Duha lang Okay na to. Basi nag-CR. Karon makita niya na kami na nawag. Sige, sala ni siya mo. Siya naman nawag di balik. Basi nag-CR or naghakad kapag kaon niya. Nagbakal. Kanugon. Sige, next. Are. Aber. Naga-monitor ka mo sa action hotline sa action radio. Nagaring. Aha, ara. Amo how? Oy, ara. Good evening. Good morning. Oy, na off man. Liwaton action hands. Oo. Kanugo na off man tuman. Isa pa. Na off man tuman kasi na low bat ka. Ara nagring liwat. Hello, morning. Hello, good morning. Morning, Brian. Away na, impas na. Congratulations, 500 pesos. Away na, doroga mo. Sino gani ni ngalan? Okay, Koho. Sino ngalan ni gani? Nixon Villanueva. Pilang edad to, sir? 49, sir. 49, taga din gani, sir. Complete address lang. Barangay Tumanan, sir. Ispor. Sige. Ano ni Porok Nara? Porok, sige. Sir, congratulations nakadaog ka 500 pesos. So, ano ngalan ko gani? Action Bayan Morden, sir. Ano ganing akon nga regular nga program gidya? Pairing line, sir. May paaman ka nga 50 pesos nga regular nga load halin sa akon. Hulata na karon ni mga load halin sa akon dire. Thank you very much, sir. Balanon mo gid nga maka-action ka kay bisan din ko ibutang kilala mo gid, no? Sige, sir, padayon na lang ng imong advocate nga pamati sa Action Radio kag pangampanya daw sa iban pagid nga magpamati sa aton diha. Salamat gid, sir. Okay, sir. Thank you. Good morning. Good morning. Thank you, sir. Good morning, sir. Congratulations sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagserbi. Action Radio. Action Hotline. Why na duro gamo kay pag intro pa lang daw close friend kami nga doon. Hello, Brian. Action Hotline. Salamat, Sir Next. Padayon lang daw sa imo sa nga pag-monitor. Ang ibanda, kaya na itong una tang natawgan. Ginbalik namon tong number mo di sa aton nga aton nga ball diriyo kay para magabutan, base magabutan siya liwat, no? Kag hindi nyo gid pag-ibili ng cellphone nyo sa muna nga panahon nga may promo. Pagkatapos, obra sa Action Radio, sumaksyonen siya, panawag lang. May manawag na sa inyo gani. Anong matian mo? Action Radio. Action Hotline. Amo na dayon, why na duro gamo pa kay para piho may 500 pesos dayon. Sige, last 8:56 sa aton sa nga pagpangalagad. Sa ay subungad law Action Hands may bag-o na nga pinpit chief ang pungsod Pilipinas sa ngalan ni Major General Dibold Sinas. Si Sinas nakilala ini sa nagliligad nga tuig kay nangin Regional Director sang Region 7 diri sa Central Negros, mga kaaksyon, no? And kabahin diri sa lugar sang Region 7 amo ang Oriental Negros.
Central Negros man ako man, Central Visayas, no? Oriental Negros ang parts ng Region 7 nga ginpangalagaran sini, and then dumduman nyo to may ara sang ginserbe nga mga search warrant and warrant of arrest dira sa may gihulngan kag partly diri man sa Negros sa Canlaon area, no? Kadamo nagkalamatay ito, allegedly nagbalalato, no? So binira subong kahapon pa lang hinanot na sa mga kritiko si Sinas nga nagahambal nga baw ti ano na lang ni karon sitwasyon labi na gid sa mga aktivista, sa mga mangunguma, sa mga ano pa tong iban mga defender human rights advocate, mga kaksyon base magkala disgrasya ni karon kag way na kahilwayan sa kay Sinas. Kay si Sinas tong tagpamuno to mo sa Region 7 nga damo nagkalamatay. Anyways, tagaanta chansang tawo kay to may mga bases man sila, ti kabay pasubong nga hindi na masulit, pero kung may ang pulis matuod parang kang istorya, once nga mag-serve sila sa mga search warrant of arrest, buy-bust operation or whatsoever, dira, once nga bumato kay mga pulisya, hindi man na sila magpauna. Ang training sang pulis mga kaksyon, once gani makakita sila sang tawo nga may armas, ginatawag ina nga armed and dangerous mga kaksyon, ti bot silingon, delikado. Ti ang pulis, nag-training ina sila for how many months? Tuig pang iban gani. Grabing pagtuon, tapos tumbahon ka lang imo sang ultimo nga adik. O, nga inang mga adik, kaniti salot niya sa lipunan iya, no? So why na nagapauna pang pulis? Sila mismo, pusangan nila na dayon. Kaya ma-justify malan nila, serve kami search warrant to. Serve kami warrant of arrest. Nag-buy-bust kami. O kung ano dira, nga hitabo, nagbato sila. Kailangan mapatiro pa kami. So amuna, sa ulat-ulaton tani, mga kaksyon, kung ano ang subong adlaw umpisa na, kay si Sir Carmelo Cascola niya, ma-retire na. Ma-retire na. So sulod sang 2 ka bulan niya nagpangalagad bilang PNP chief, mga kaksyon. May aga kay Ma'am Dali, kuno, ano tong pilyedo ni Ma'am Dali, nalipat ko ba sa dira sa syudad sang Talisay. Salamat gid sa pag-monitor. And si Attorney Magaspag, naga-monitor man this morning. Salamat gid sa pag-monitor, sir. Okay, sige. Last 8:59, sang nagligad nga Domingo, mga kaksyon, may ara sang isa ka a sort of rally, nagapakita sang pagpangayo sang bulig kag pagkontra siring mga kahimuan, mga kaksyon nga pagpatigayon sang laging ang iban, pagguba sang dunang manggad sa nanorte nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Ang ini nga grupo gintawag nga Green Alert Network, Negros Island Incorporated. Ang ila sining ginahimo amo ang pagpangsaka sa bukid kag ginalantaw nila ang sitwasyon sa bukid. Non-government organization ini sila. Why ni sila affiliate sa gobyerno? Kumbaga pribado nga grupo nga concern sa aton siring dunang manggad. Sang Domingo, mga kaksyon, aga pa sang banwa nagtipon ini sila dira sa South Capitol Road sang Capitol Lagun. Sining Green Alert nga ini kag nag-invite sila sang madamo nga mga cyclista naton, ini naga-bike bala, mountain bike, kung ano pa nga sahi sang bikes dira. Naglibot sila diri sa mayor nga dalanon sang Bacolod, agod ipakita ang ila sining pagkalain sang buot kay halos kulokalbo na ang pila ka porsyon sang aton sini nga probinsya. Ang tinutuyo nila, mga kaksyon, nga kung tani matulupangdan sang gobyerno, matulupangdan sang pumuluyo, nga untaton tana ang sagi pang guba sang aton dunang manggad, sa diin ginapananaw nila nga mas delikado ang aton sinipalaabuton kon disaster ang pagahambalan. May ara sang bagyo. Hindi na to malikawan sa sini mga binulan, ha? Amo ni ang pinakaginabantayan sang aton pag-asa. Ang bagyo sa bulan sang Nobyembre kag Disyembre. Kay arin na disubong ang makusog-kusog ng mga bagyo
dumduman nyo si Bagyong Rolly, si Quinta, may konsisinon na lang to sa nagligad to nga mga inadlaw nga ti nagbilin sang kahalitan diri sa pungsod Pilipinas kag why diri naglabay sa aton sa Negros pero di gyapon manami bisan wala diri naglabay sa mga utod tato sa piyak nga mga rehiyon amo tong pinanglaslas nila nagbilin sang binilyon nga pagguba sa mga structures sa gobyerno kap mga puloy-an kag nagpatay sang masubra 20 ka persona. Now diri sa Negros Occidental, sa southern parts ng Negros, ang Bagyong Quinta nagbaha didto, dumduman nyo, nga pilaman ka milyon nga pananom kagkasapatan ang hinhalita niya. So ining green alert mga kaksyon, nagapangayo sang tabang. Ginasaka nila ning mga bukid, kag didto nila nakitaan nga may ara sang ginapangguba nga mga dalan, bukid, ginabutangan sang dalan. I believe nga ina nga mga dalan, proyekto sang gobyerno, agod nga malabot naton ang mga utod naton nga nagaililistar sa bukid, mga farmers naton, nga maka-transport sang ila sini nga mga produkto sa pinaka-simple kag hindi mabugat nga di mabugat para sa ila unlike before. Mga kaksyon, amo ning natawag nga farm to market road, maybe siguro mga barangay roads na ton. Ina mga development na sa aton sini nga gobyerno for the benefit man sa aton nga mga kauturan. Pero ang ila natalupang diri nga ti basi wala sang replacement ang mga kahoy didto nga pinanumbabla. Magluwas sini makaksyon sa mga dalan nga ini, may natalupang pagid sila nga mga struktura sa mga lugar sang Ibi Magalona, basta northern part, Don Salvador, may Silay, may kundiin na lang ang mga lugar balang reserve, mga forest area, forestal area. May mga structures dito nga pribado nga wala sang permiso ang iban. Kag bisan hatagan mo pa na silang permit, gani hindi pwede kiti reserve forest ina mo, no? Ginapanag-iyahan ina sang state mga kaksyon nga dapat i-reserve ta na siya para hindi maguba para sa aton sini nga kalawasan kung may ara sang mga disaster. So tikit nila daw dako-dako ng agi dito, no? Dako-dako ng agi. Anyways, pabati ko sa inyo gamay gid lamang ang tingog ni Mr. Todd Decendario, amo ning presidente sang Green Alert Negros Network o kon Green Alert Network Negros Island mga kaksyon. Lagun para mo yung activity ang Palikad Sikad 2020. So sikad para sa Dunang Manggad. Anong himuon ta subong sir? So kami nagtipon kami sa mga group of cyclists, mga grupo man sa environmentalist and other groups man nga nag-support, nagupod support sa amon dire kay para ga atensyon ang aton nga kagulangan nga ginalapas na sa aton gobyerno. Sa Chimpusang din may crisis, da man sila gatik advantage. Kaga pang ubra sa ilang mga lubrawan nga hindi dapat, nga hindi sustainable para sa aton nga future. Anong nakita gid sir kabukiran to sir? Ang nila ay ang road construction sa Silay Patag, Cadiz, Calatrava, ang mga illegal structures, mga kapihan, mga resort sa Don Salvador Benedicto, sa Patag, kag sa diin pa ang Northern Negros National Park. Kaya siyempre ang Black Sand Mining nagkatabo sa Ibi Magaluna. Ano sir ang lantaw nyo ng mga structures? Why sa mga permits di? Why na sila, nangarat na sila sa Northern Negros National Park. So sa lai, nakabutang na hindi na dapat pagtukuran sa saksura. Hindi nga arada sila nakabutang, amo nang pamangkot amon. Nga ang gobyerno, kasige lang pabulag-bulag sa ginaobra nila. Subong sir din yung destination nyo gid gani? Di na destination nyo. So from here sa Lagun, manao kita sa Bata. Pagkalabot ito sa overpass, maliko kita pagkato sa conferential. And hasta na malabot at ang east, balik naman tayo sa Burgos, balik diri sa Lagun. Mga pila ang mga siklista ang ginalauman nato. So na-expect na naman is mga 50 lang, no? Kakita ta gadamo ng mga tao. Pero importante sa may social distancing na kita. No, ato nga health protocols, face mask, kag
alcohol man na kung mag-interact magkita sa mga tao. Sir, again, ang panawagan mo sa gobyerno at sa probinsya? Pinapanawagan na mo ng DNR, ang pambis ang NNP, si Governor Lacson. Abi chimpo na naton nga gaan atensyon na aton kagulangan. Ang aton nga dapat nga ruta is not development but rather conservation kag protection sa aton kagulangan. Ini kita magkalapatay ta suli ang aton mga kabataan niya sila niya ang magamana sa aton ning obra subong nga adlaw. So ini nga event ni testimonya ini nga ari kami di nagasuporta kag naga-against sa ilang nga pag-obra nga way ga consult man mismo sa mga tao nga gaapektuhan. Amo na. Action Hotline. Amo ta ba ka-action presidente sang Green Alert Negros mga ka-action si Desendario ano. Magluwas sa to, may isa ka tao didto nga laba buhok niya, no? Laba buhok. Nagpakalbo siya, no? Nagpakalbo siya and nabutang to sa ilas ning placards. Mas maayo pa nga magpakalbo siya sang sa kalbuhon ta ang kabukiran. Action Hotline. Okay, mando simbolo to sang iya nga pagprotesta. Anyways, abi pakig-angutan naton si Attorney Rayfrando Diaz mga ka-aksyon, ang provincial administrator, no? Kon nakalabot, anyways, bisan hindi panigani pag padalaan guro sang sulat directly, kon inang concern kita kag talupang do nato ng sitwasyon naton subong, pwede gani makamato-mato diri ang gobyerno saka tos bukid kag pangusisaon ini mo. Action Hotline. Ang PEMO, ang pambi mo ning ginatumod pag diri nga mga opisyalis diri kag ang mga local government unit mismo, ang LGUs daton, no? Kadako sang poder nga amo ni sila ang may-ara sang direct contact sa mga tawo nga nagapatindog sang mga edipisyo dira sa mga lugar nga dapat hindi patindugan. Action Hotline. Online sa hotline. Sa atong nga linya, Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Sir, good morning, Drasimo, sir. Good morning, Action Brian, and to your listeners. Salamat gid sir sa time sining morning sang Tuesday. Sir, last Sunday mi ara sang ginhiwat ang Green Alert Negros. Maybe siguro din naman bago sa inyo sir, ano? May connection sa mga natalupangdan nila ang aton kabukiran sa norte nga bahin sang probinsya. May ara to kuno sir sang medyo structures nga hindi dapat pwede mga pagpatuman sa mga dalanon although nga development ini pero may mga kahoy ta medyo kulo-kalbo na gid sa bukid. Sir, ini nga mga concern nila sir nakalabot na ni sa igtalupangod sang probinsya, sir. Drasimo, sir. Yes, may ara na kami sulat nga nabaton from Green Alert and the good governor, Governor Bong Lacson, nag-refer na sa matter sa Provincial Legal Office so that a proper investigation will be conducted. Tanawon nila ko ang tanan nga mga requirements ang lagi na comply man siyang aton nga mga contractor. Mula na galing, Action Brian, kabulukan naman nga daw national project ini. We are also treading lightly kiti ang aton nga mga proyekto sa national government. Hindi naton ma-delay, hindi naton ma-untat, hindi naton ma-impede, no? But we join the Green Alert, no, sa ilang concerns about our environment, no? That is one of the most important nga mga programs nga gusto ta pabakuron under the administration ni Governor Bong Lacson, which is protection sa environment. We know that the North Negros Natural Park is the last, no, one of the last sang aton nga mga old growth forest cover diri sa probinsya, and it's the source of a lot of resources naton nga hindi pailuhan na once magubain na medyo irreparable ng aton nga condition diri when it comes to water resources, aton nga mga endemic ng mga species diri magkaladula, and a lot of problems na baha and will follow also. So ginatanaw naton ang tanan nga legalities sini, and we'll see. Oy, naotod si attorney. Attorney, pasensya gid balikan ka namon. Action Hotline.
maga-conduct sang investigation no ang probinsya sang Negros Occidental. May mga laging na mo no, mga troso da bla. Naotod aran aksyonan. Sige, na-check naton si Matinion, no? Tapos may naga-uling pa, no? Ining uling gulugagmay malanitani mo ang uling. Dali gilang kay balikan naton si Matinion sa attorney Diaz si Matinion makaksyon, ano? Attorney, pasensya gid naotod kita, attorney. Okay lang. Go ahead, attorney. Yes, so amo na no, that's the position sa aton nga province Subong with respect to the issue regarding the rally sa aton nga kauturan sa Green Alert. And iniguro, attorney, nakalabot naman ni sa PEMO kag Subong man an attorney, no? Pambi mo gining ginatumod man nila ibandri, attorney, no? Yes, we are also working with Pambi and PEMO to see kung anong ilang mga recommendations regarding that, no? And of course, kilalan gid natin kung kuan man upod sa DPWH kag sa DENR, no? Being the national government nga may ara gid jurisdiction over those things, no? Kabalo makita nga kisa ang local government is limited man siya nga options when it comes to projects ng aton nga national government. And also, no, tinagahulat kita sa final nga direction sa aton pinalangga nga Governor Bong Lacson as to what actions we will take as a province to protect sa aton nga dunang manggad, no? Nga do tama na gid lang kadutay kay kinahanglan tagid nga proteksyonan. Ining natawag daton nga mga pagbutang sandalan do ma-consider pa ni naton kiti na-mention mo while ago nga ti national project para kahapusan sa pumuluyo. Pero ini mga illegal structure, attorney, dako pag inigurong problema pag isini. Anong concern ta sini sa mga alkalde nato, mga dira gid mismo directly sa ilang mga lugar, attorney? Inang mga illegal structures, no? Dinatanaw nato na siya nga kung nagsulod na siya sa aton nga no-build zone, supposedly, hindi gid na naton siya pag-tolerate, no? We are also working with projects subong sa USAID ining aton nga safe water. We are trying to look at the source of our freshwater resources. Kag ang aton nga North Negros Natural Park is one of the last valuable resource naton sa aton nga source of potable water. So tinanlan out of the studies ini naton mabalaan naton kung diin ang areas yun nga ginakabig naton nga strictly no build zones kay arad ang aton nga mga watershed areas. Kung diin pagid nga mga areas nga critical para sa aton nga water supply, kinahanglan ta pag i-rehabilitate. So, ini nga study, ongoing ini sa Subong, together with USAID and our provincial government. Ang aton sining output, hopefully ma-implement naton kung diin gidi ang mga areas nga considered nga non-negotiable nga no-build zone because maguba ang aton water source, ang aton environment kung ipatindugan at the structures, be it dalan o kung balay o resort o kung ano pa. May scientific basis yung action, Brian. So, hindi lang kita tani magpalagpat, patindog, no? And then, kinahanglan na aton nga pag-manage ang aton nga mga zoning tabla sa zoning ordinance ta ma-implement gid naton with the help of our LGUs kag sa aton nga provincial government. Okay, kun mamati lang ta sa Green Alert, although nga me myself way kuya kita to sa lugar nga napangsaka nila may mga illegal structure gid man dito nga sa mga lugar ni mga gina-preserve da gid man tani mo. And then inisir nga mga tawo abi in case gid man sa inyo sining investigation with mga departments dira nga concerns ni kabay pangalayable sila ini cases para at least madulududla mabala kay
kita gid pila ka adlaw ang mahulaan sinif in case ginman nga maglala ang sitwasyon sa kalbuhanay sa bukid. Oo. Well, again, no, ang aton nga purpose is really to educate, and kung pwede ta ma-convince ang aton mga pumuluyo together with an enforcement nga campaign dira sa aton nga mga restricted areas, sa aton nga mga forest areas, maayo gid na siya, no? And kung sige pagidyal paglapas ag pagguba, no, despite the education, the campaign, etc., amo na nang pag-file natin sa mga kaso so that hindi na ni masigi kag ma-deter man ang ibang nga tao nga magsunod sa ila, no? Salamat gid sir, at least matalupang dan gid paagid dira sa inyo kay way back mga 2014, 2015, 2016 do pero maning mitingay sini sang pambi kag paymo no alalalaway na nadiganing mga alkalde man mo bangod sini ko madumduman mo sir, no? Do diri patato sa syudad. Amo na bala tanan gusto gid may rest house sa Lasang, gusto gid may bakasyonan to sa Babaw. Pwede ba lang kita guro ka-share na lang sa mga marinta na lang tadaguro sa mga facilities, for example, sa Nakarlota sa Gintugdan. Diba? Yes. Lugo, Rafael Salas. Lugo, amo man lang yapon. Hindi kita kinanlan guro nga manag-iyagin balay. Correct, gina. Supposedly, gani, isa makabutang ka na balay, hindi mo naman na yan makaduan for pila ka bulan. So, guba malang nagyapon. So, we are trying to educate people to be responsible stewards ng aton mga environment, sa aton kalibutan. Ito ilabay lang tadi mo. Correct. Ang aton importante ang kabataan ta mga kaapuhan ta sa ulihi. May ara pa sang gina-enjoy naton nga tinlo nga hangin, tinlo nga tubig. Yes. Kag mabugnaw man nga lugar, no, without destroying it, no. Yes, Kaya salamat gid attorney. Ma-update lang ko gamay sa COVID-19 sa Negros. Medyo naglinong-linong na gid attorney, pero kumusta subong status attorney sa Negros? Well, ang aton nga mga daily average subong sa province of Negros Occidental based sa aton nga molecular lab sa Teresita Landoni, dira lang siya nag-hover sa 28 cases per day, no? May ara pag-ani sa isa kadlaw sang Sunday, I think daw 3 lang ang positive patients naton nga nagwa from our molecular lab. So, doon na control naman sa aton nga mga LGUs, but still ara gyapon na siyang danger. Hindi kita pwede ka-relax ang aton nga wearing of face mask. Dapat brown na rin naton nga daw gawi na lang naton bala. No, medyo mabudlay man pagsugod, pero subong to naanad naman lang kita Sir Ryan. Correct na sir. Pero sa iba nga pungsod gani kung maglagaw ka kundi nga sa Taiwan, kita mo yan daw halos tanan basta public area nag-face mask sila. So ina sila disiplinado ng ilang mga pumuluyo. So hindi na sila hindi na tamo budlayan sa ilaya mag-convincer. Sa aton di medyo hindi pa kitaanan sa mo sina nga sitwasyon. But as you can see sa subong at Chimpo, kinahanglan na ta mag-adapt, no? Yes. Ang hangin ta do hindi na tinlo, ang aton nga tubig hindi na tinlo. So para maproteksyonan ta ang aton ikayong lawas, we have to adapt. Kinahanglan ang aton nga mga face mask nga sa una wala ta ginausar, usaron tagid. Yes. Ang panghugas ang kamot kinahanglan iubrahon tagid regular, no? Sa una daw magdinamak kita daw kasadya lang, okay lang. Pero subong daw hindi na gid na pwede, kinahanglan alam na kita nga magpaminsar nga may ara sa mga bagay nga hindi naton makita nga makapamasakit sa aton. Kag kisa makahalit sa aton kag it can cost us our lives sometimes, no? So amo lang na ang aton nga sitwasyon subong sa province of Negros Occidental. As of yesterday, may mga cases kita sa San Carlos, sa Cadiz, sa Bangkalan, no? But hindi na siya amo sina kadamo, no? Pero sa subong, I think daw ang aton nga mga quarantine sites or facilities medyo puno naman, so damo nga mga LGU sa aton subong nga nag-ayo nga ang ilang nga mga manug-abot nga mga LSIs, no, alin sa Manila
i-adoptaron lang anay natin sa probinsya. Kami anay mahatag board and lodging until nga maghalog naman ng ilang mga quarantine facilities sa ila LGU. Sa ibo naman to sila. So, amo lang na subong. So far, the province is doing good. Congratulations sa tanan nga mga LGUs, sa nga mga mayors for doing their homework and doing the contact tracing and testing and isolation ng aton tanan nga mga kauturan nga naigo sang COVID-19. May magana sa province kay way man niya Mel Feliciano kag Mia Feliciano no na matu-matuan man sir no sa province. Basta gaugyon lang ang tanan, duway man siyang hindi masarangan. Yes. Attorney, salamat gid sa mga time kag dason attorney may interview ko ma-update ko dason parte sa mga abogado man to dabla attorney nga nagproblema nagligad to kon kumusta na to. Dason nga mga inadlaw attorney Okay lang? Okay. Sige, Action Brian. More power to you, ha? Yes, sir. Good morning sa imo. Mabuhay ka, sir. Kag advance Merry Christmas, sir. Happy New Year. Happy New Year. Bye-bye. Yes, sir. Attorney Ray Frando Diaz II, mga the fourth action Dorel, no? The fourth si attorney. Doon nalipat ko. The fourth. Doon siya attorney. I'm sorry, gina na. Ang provincial administrator, no? Sang Negros Occidental. Ara, green alert, at least, ara ginagihos ang probinsya. Galing hindi man madali-dali kay Negros Occidental, blaya, malapad-lapad kita dire. Pemo, Pambida, amo ni mga tao nga concerned, DPWH, DENR. Galing ko sanang DPWH, hindi kag DENR. Sobra man ni sila mo, imagine mo tong sa bago, action hand sa buwananto, pinanapas na mga kahoy to. Mga sanga, pinangpulungan nila na sa bago daw, porting kaag do sang pumuluyo, itsura sa mga kahoy to, daw kaluluoy, gid katama mo. Tiway man sila konsultas publiko man. Mangkot-mangkot ginagmay ha, para at least mabulig-buligan. Last 9:23 sa aton sini nga pagpangalagad. Daw ang oras ko kulabo sa Action Hands, pasensya Action Hands ha. Sa mga nag-text aton kag sa mga nagalantaw live, ay ko nabasang iban, pasensya gid, pasensya gid sa inyo, pakaronan ta na sa gabi. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team, ini si Action Brian Morden Talos nga nagpangalagad sa programa Action Hotline sa ngalan ni Action Art Tayhupon. Action Hotline. May agagid mga ka-aksyon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.